Mga pasahero nagdagsa sa Parola Wharf agud maghingagaw nga mga tabok sa isla sang Guimaras subong nga Paskwa. Si John Sala nakatutok. Malawig ang pila sang mga pasahero sa Parola Wharf humalin pa kainas ang aga. Kadaman sa ilang madugay na nga wala makapauli sa Guimaras kag mayara man nga luyag lang magbisita sa ilang mga himata sa adlaw sang Paskwa. Isa sa mga temprano pa nga nagpila si Nanay Teresita nga mapauli sa banwa sang San Lorenzo. Anom sila tanan nga mapauli kag may balon pa nga bilin sang ilang Noche Buena. Isako mo kami tugapon sa balay namon. Si Manang Jeneline naman 3 katuig na nga wala makabisita sa pamilya sang Iyabana sa probinsya. Gani siyang naging matawhay ang iya schedule sa obra gilayon ini nga nagpaparola. Subong lang gid man kami kay may birthday balaan. Dugay na siya lang man permi ang naga-visit sa Guimaras. Kapon pa kung tani mapauli isang day Wenzel apang may ubrang iya misis gani gin pa ka maayo nila nga subong na lang. Pamilya ito sa Guimaras. Wala ka mo nakahingaga uli kahapon sir. Wala. Medyo tiya sa ginabi sir. Bangod sa pagdagsa sang tawo na budlayan ang mga miyembro sa compliance team ang magpatuman sang social distancing. Makapila ka beses na ginsaway ang mga pasahero nga magsunod sa health protocols. Pahinumdum sa otoridad kung mahimo temprano pa nga magpauli agud makalikaw sa mas madamong atawo kag posible kanselasyon sa mga biyahe bangod sa hindi mapaktan nga tiyempo. Upuot kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.